Mga kabyanan, pakita ko sa inyong sitwasyon subong sang Iloilo Terminal Market o kung tawag nila nga supermarket diri sa siyudad sang Iloilo. Ilang tawa nyo subong kung anong sitwasyon sang aton sining Iloilo Terminal Market, mga kabyanan, no? Ilang tawa nyo ba, no? Aray, ipakita ko sa inyong sitwasyon subong kung ano kagrabe nga traffic bangod sang number 1 ang kilid sang merkado gin butangan na sang mga kuan, no, sang munigurong sa iluhan kay ipakayo na nilang bago nga merkado sa syudad. Araw may mga makita nyo may ginaubra na nga mga kiosko sa pagpakayo sang bago nato nga merkado. Gin live na ko ini sa inyo subong kay tungod nga inang amoni ka grabe ang traffic diri sa aton subong sa may Iloilo Terminal Market o kung supermarket. Magluwas na dito gina sa may Central Market amo man na mga almost 30 minutos na ko nga nagapundo diri subong haling kagaina. Way pagani ko kalapos, diri ko nagliko sa may dalan sang De Leon. Hasta subong wala gyapon maka diretso kay tungod sang grabe nga traffic, plus pagid nga ginapabayan lang ang mga tricycle, ang mga tricycad nga magsulod diri sa area. Daway magani kita sang may nakita nga nagaguide nga mga traffic enforcers diri sa area, no? So amo na ka grabe sang sitwasyon sang supermarket subong, no, dire kay gin pang kuana gin pang liwat na, gin pang kayo na. So maya na subong kay ara kay gin live naton daw nagamat-amat na gawa. Nakalusot kay makita pa sa sulod sang mga 30 minutos. Ina subong nga oras mga kabistado, mga kuan pa lang ni alas 3 pa lang subong, mga alas 4. Amo na ni ang traffic dire. Ti karon pag abot ni karon mga rush hour, mga alas 5 hasta alas 6 diri sa siyudad sang Iloilo. Makita nyo na kung ano ka kuano na diri nga area mga kabistado, may mga tricycle nga nagabiyahe. Napabayaan lang ni sang aton nga mga traffic enforcer na to, may pasahero na diri gagi ni ginapabayaan ginapabayaan nga diri lang maglabay, no? Di daw may ari man ni ang aton sini nga siyudad sang ginatawag nga bag-o subong daw ruta para sa mga tricycle nga daw ginaplano nila. Lantawan nyo kung ano ka kapiot sang sitwasyon, no? Ini subong pa lang ninyo ini makita mga alas amo pa lang ni nga inuras ang area sang supermarket o kung sang kagsang Central Market amo ang grabe nga traffic hindi magwanta bangod sang gin pa-construct nga mga talipapa nga sa iluhan sang mga market vendors kay gindululungan nila sa pagpakayo. Anyway, why man kita why man kita pamalabag sa pag improve sang aton sini nga mga merkado diri sa syudad, pero ang aton lang sini nga ginalantaw nga gindungan gid bala, no? Ginguba ang Haro, ang Mandurriao, ang Lapas Central Market kag ang Iloilo Terminal Market gindululungan pang guba, gindululungan pang kakas ang mga kuan dito, mga vendors, tapos ginpangbutang sa sagwa sa dalan, ginbutang ang ila nga mga salayluhan. Ilan tawa karon kundi grabing traffic. So muni kagiina ginhatag ko sa inyong sitwasyon. So subong timay kay nakalabay na kita, subong daw nagtrotawhay naman gawa ang traffic diri sa may area sang syudad. Di subong sa oras naton nga mga alas kuan subong anong oras subong mga alas 3 na, no? Pasado mga lapit na lang gani alas 4. So for the meantime mga kaabyanan, sige naton nga libot-libot diri sa aton sini nga syudad para nga malantaw tang sitwasyon sa aton sini nga syudad. Samtang nagaamat-amat na hapon
para nga makita nyo sitwasyon sang aton sini nga syudad sang Iloilo, mga kabistado. So mo ining dalan nga agyan ko subong dalan ini sang Mabini diri sa city proper, medyo trotawhay na, medyo trotawhay pasubong. Pag-abot naton diri sa may area sang Mabini kag General Luna, medyo may traffic light ina dire, so natural lang na nga medyo traffic gawa mapuno-pundo kagamay kag maghulat kung mag green light na kag kung mag red light o kung mag green light, no. So subong ti amo ni medyo traffic gawa sa area nga dire, no, sa ginsangan sang General Luna kag Mabini, dire sa syudad sang Iloilo, no. So lantawan nyo kay libuton taning syudad sang Iloilo, lantawon ta kay ang kwan pagid area sang Mandurriao subong do grabe man ang traffic, subong sukat tuon tang Mandurriao, subong haling kita diri sa city proper malapos kita mga kaabyanan pagkatos Mandurriao, no. So way kita kay hingabot sa pag on sang green light, that's why pundo kita anay sa subong, mga kaabyanan. Okay, so steady lang kita anay, kamati kagalantaw diri sa aton nga live subong, ano kay pamati kamo subong live namon. Nagalantaw kamo subong. So ara pakita ko sa inyo sitwasyon sa dalan. Anyway, pero kung aton lang tawon i-compare ang Iloilo City kumparar abi sa mga Cebu, sa mga Manila, no, tamaan na gid man niya ka grabe ang traffic sang Manila kag sang Cebu i-compare sa Iloilo. Pero iti amo na galing no, ti kon diri sa aton nga tiway kita na anad sang grabe nga traffic gid masyado, subong terrible ang traffic sa may dito sa supermarket, sa Central Market, no. Tungod sang ang ginhalinan sina dira amo ang pag guba sang aton nga mga merkado kag ang mga dalan ginbutangan sang mga kiosko nga amo ni siya ang temporaryo nga sailuhan sang mga market vendors naton, mga kaabyanan. So nag-aasoy kita subong sa dalan sang General Luna. Okay, now ipakita ko sa inyo mga kaabyanan ang mga almost 15 years na nga ang almost 15 years na nga flyover nga ang nag-construct ini sang flyover nga ini daw taga daw Korean, no, Korean contractors, no, amo ni ang nag-construct ini. So tawan nyo bala nami gyapon mga 15 years na niyo. So ari kita sa babaw sang flyover nga ini. Ang pag-construction ni mga kaabyanan di hamak nga dugay na ni katama. Time pa ni President Gloria Macapagal Arroyo ang ining flyover nga ini, pero hasta subong tahong yapon nami yapon kag human ini sa steel, no, mga kaabyanan ang flyover. So munang una nga flyover diri sa dalan sa General Luna, ginpakita ko sa inyo tungod kay i-compare sa flyover. Actually ang budget niya sini sang una sang sini nga flyover daw mga wala gani klapot, pero mat ko may klapot ni mga 200 o 300 million ang flyover nga ini, no. So muna sang una nga flyover na atong gigina sa may General Luna, mga almost 15 years na way man gani sang maintenance nga ginhimo kay tungod nga pwerte ka nami isang pag-construct kag pwerte ka pag-on wala labot sina international builders ni ang naghimo, no. Butsi lingon sa iban nga pungsod naghimo sini daw Korea, mga halin sa Korea. Dari ikaduha nga flyover kita nyo taho mangyapon, although hindi ko na mag-agi kay maagi kita sa may dalan sang diversyon, no. So diri kita maagi sa diversyon, hindi kita magsaka sa isa ka flyover, pero ari kita nag-agi sa dalong sang flyover. Taho mangyapon ang flyover nga bag-o, hindi bala adaan na ni. So human sa steel lantawan nyo bala nami gyapon, no. Way manggani ni maintenance kag dihamak nga way ni kalabot isa ka tuig ang pag-construct.
dasig-dasig lang ni katamang pag-construct nila, no? Nga napahuman nila dayon, pertik dasig, gintungtong lang nila nimo, bunutangan nila sang lagko nga mga kwanbla, nga mga inang foundation, mga lagko nga tukod o kon haligi, kagintungtong ini ang steel nga perti kabakod nga hasta subong, way gid gani. Ga kawasdak lang mga salakyan da ko makabunggo, pero ang taytay ara ang nagyapon niya ang flyover. No? So diri kita sa dalan sang diversion o ginatawag nila nga Benigno Aquino Jr. Inang nga dalan road. Makita naton medyo trotawhay pa, no? Hindi masyado ka hindi masyado ka traffic. Dalan mo, ang dalagan mo mga 50 to 60 kilometers per hour lang, no? Ang dalagan naton dire, kay kung magpadalagan kita madasig, hindi ka man pwede ka padasig kay damo salakyan. So minimum or maximum of 60 kilometers per hour. Kung yan ang lagan subong is mga 40 kilometers per hour lang. So dalan diversion road amo ni sitwasyon subong. Actually, sa pagkamatuod lang mga kaabyanan, makadto ako sa distrito sang Mandurriao, no? Paibalo ko na sa inyo, makadto kita sa distrito sang Mandurriao kay ang June Kapulot Fans Club International, no? Ang June Kapulot Fans Club International kag ang lakip na ang Radyo Bistado kag ang Iberiang Capsule, mga kabistado mag-donate, no, sang gamay nga bulig sa aton sini nga mga kwan, sa aton nga mga pumuluyo dito sa isa ka barangay sa distrito sang Mandurriao para pampamasko. So may mga gift giving nga pagahimuon ang June Kapulot Fans Club kag mga pila ka mga iban nga mga taga dito, mga grupo, no, managtag kami sang may gamay kami nga gift giving. So madulong ako subong sang gamay namon nga bulig dito para idugang sa pagpanagtag sang aton sining mga pumuluyo nga mga residente sang isa ka barangay dito sa may distrito sang Mandurriao, para mga kaabyanan sa kwan, no, para sa mga pumuluyo dito nga pang Pasko nila bugas, no, madulong kami to. Ti ang amon nga masarangan lang gid, no, ang June Kapulot or ang Radyo Bistado, mga kaabyanan, ang Radyo Bistado kag ang Iberiang Capsule, ang masarangan namon isa lang gid kasako anay nga bugas. So idulong ko ni subong dito sa may distrito sa Mandurriao, para ini nga i-kuan naton, no, donate naton, ihatag naton dito para ipanagtag sa Domingo nga adlaw sa mga recipients naton nga mga pumuluyo dito sa may isa ka barangay sa distrito sa Mandurriao. So muning akon padulungan subong. So diri ko sa syudad naghalin kay ginkarga kong bugas. Okay? So muni ang dalan sang diversyon sa mga pumuluyo nga mga taga-iban nga lugar, no, sa mga taga Maynila diyan. Gusto nyong malaman kung anong lugar ito, dito po kami sa area ng Diversion Road, o sinasabing yung totoong pangalan nito is Ninoy Aquino Benigno Ninoy Aquino Jr. Road, no? So or tinatawag po namin dito sa lokal sa Iloilo na Diversion Road. So dito po kami ngayon at makita ninyo kung medyo traffic din, no? Medyo traffic din dito, pero at least medyo manageable pa ang traffic ngayon compare sa ibang lugar, ha? Kung sa Maynila siguro mas masyadong traffic, no? I-compare po dito sa Iloilo, kasi mamaya rush hour na eh. Ngayon is ng oras ngayon mga 3:30 o'clock, mga 3 o'clock.
So siguro mamaya mag 5 o'clock mga ano na ito, no? Okay, so ara na diri sa piyak nga dalan, no, among traffic grabe oh. Sa kuan namon ang sa atubang namon amo ang grabe nga traffic oh, makita nyo from SM City Iloilo, mga kabistado. Okay, so ari diri na pahamtang ang SM City Iloilo, is dalan diversion diretso kita tapos pagkadto sa Mandurriao maagi kita sa area sang Festive Walk, no? Dito kita maagi para nga makita man sa aton nga mga kumuruyo, no? Sa aton mga kauturan. Taw lang kamo danay ilibot na kamo sa syudad sa Iloilo. So nga sa mga taga-Kuanda, sa mga ara sa abroad, ang mga nagdugay na bala sa abroad, nga dugay-dugay na kamo sa abroad kag waay kamo hindi kamo updated, no? Sang Iloilo City, pakita ko sa inyo ang Iloilo City, itsura sang Iloilo City. Update ninyo ako sa paglibot-libot subong diri sa syudad sang Iloilo, mga kabyanan, no? Sa mga dalanon na tamaagi. Sa sunod naton nga libot-libot, hindi naman dalan nga highway ang aton nga laganan nga sudlan nga agyan. Ang aton nga agyan, mga kabyanan, kuan naman inang mga kuan naman, mga barangay naman suton ta. Subong kuan lang anay, diri lang kita anay subong sa mga dalan, no, nga mga highway. So diri kita maagi kay maliko kita karon sa kuan, no. Diri kita, so diri kita sa likod. Maliko kita pa kadto sa Top North. Sa kada bangga mo makita naton may mga salakyan sang kuan, ha. Sang aton nga ni traffic management kang TMTRO, mga kaabyanan, no. Dito ginasbangga to dumiara man nag-standby nga taga TMTRO. So kung may-ari naman diskipiyak na mga kiling nga bangga, oh. Yan kay patig-pa to sa unahan, taga TMTRO naman na siguro. Taga TMTRO. Okay. Sorry kami sa may dalan. Actually bangga ni siya, no, sang Top North. Top North Mandurriao, no? Diri kami sa Top North sa distrito sang Mandurriao. Ginpatay nila ang traffic light, so muni ko nga ang Durodritson lagan ta. So liso kita tapos ini pagkadto sa may Festibok. Okay, so ining dalan nga gina agyan ta subong sakop ini sa barangay Top North sa distrito sa Mandurriao, palapos ini pagkadto sa may Festibok, mga kabyanan. Okay. So ang inidring area medyo traffic man na di. Sabi niyo kung anong rason nga medyo traffic man na dire. Tungod kay may ginakay o ini nga dalan diri sa Puntaya dapit. Pakita ko sa inyo dire ko maagi, oh. Anyway, one way na di siya, no? Way na dito way. So dire ta maagi kay one way malang ni siya. Dire ta maagi skilid, no? Yung tawad ng tawa nyo, grabe nga pila sang mga sasakyan, no? So one way na siya di. Pwede lang natin maka two way ang motor, no? Kag na ara may nagsugata nga isa ka taxi pero sa diri sa piyak naghalin, no? So ari na nga mo ning ginaobra diri, oh. Dugay na ni. Nara may ngalan, no? Sidewalk close, no entry, detour. Amo ni ang ginaguba nga dalan di. Amo ning rason kung nga grabe ang traffic na diri. So lang tawan nyo, gagpurugok na din sa lakyan. Amo naman ipakita ko sa inyo. May sa mga gusto maglikaw, pwede ka mo kalikaw dito, ka mo agi sa may Tabukan area sa Mandurriao. Sulod ka mo sa Smallville area, lapos dito sa Tabukan. Then pwede ka mo makalapos sa Barangay Airport Mandurriao, lapos Mandirya po sa Mandurriao Plaza. Na kung gusto nyo maglikaw sa sining amon ikasahi nga grabe nga traffic. Okay, pero kung gusto nyo magpa-traffic paryosin di ari lang okay lang. So ako na muna, magtiyaga-tiyaga tanay di.
Tsaga-tsaga tanay diri nga makalusot. Kaya paunahon tala ning isaw. Tapos mga bike kita diri nga kung pwede kita makalusot, no. Okay, so kita naman. Okay. Ayos. Okay, kalusot na kita di sa ginaubra nga tako-dako ikatama sa gila nga ginkuha abi nga lugar, no, nga gamay-gamay ang alagyan nga pwede ka makalusot. So muna nga nagpugok ang traffic kay tungod nga puwerte ang kuha, no. Pwede ka dako sa gamay-gamay, isa lang gid ka sa lakyan ng makaagi. So ari kita sa Bangga. Anyway, ang madiretso kita, hindi kita mag-agi diri sa may festival, hindi kita magkadto sa festival, arang festival mga kabyanan, no. Kita ko sa inyo na. So muna dang festival, pero ako hindi ko magkadto sa festival. Diri kita ya madiretso, no, sa dalan nga ini. Kay mapamanduryaw kita, kay madulong tato sa ngaton nga kwan. Nga project ang gamay nga bulig para sa aton nga mga pumuluyo. Ang bugas nga nging karga ko ara sa likod. Ako lang. Mangita lang ta karon sa manug hakwat sina kon mag-abot na dito. Okay, sorry na, diretso na ta. Nagagana ang traffic light rin, no. So medyo taturo-tawhay pamangawa ang area sa Mandurriawa. So yung mga tricycle pa nga nagalabay na rin, no. Tricycle, tricycat, hindi mo man sila masaway kaya nga buhi man, pero galing dapat in-regulate ini sa aton nga syudad para nga hindi magsagabal sa mga dalanon, ilabi na sa mga mayor nga mga dalanon diri sa syudad sa Iloilo, mga kabanan, no. Ining mga tricycle nila balaban ba sa mga kolorom pa nga mga tricycle, aring tricycat do way kapahiga do. Siklita, timayaman kay kapahigat man siya. Okay, so lapos kita sa ang makita niyo diri nga kadto ang labayan ta muna di ang Western Visayas Medical Center, ang pinatawag nila sa unang provincial hospital pro Subong regional hospital na ni siya, no. Muna sa ang Western Visayas Medical Center mga kabistado. Okay. Subong oras na medyo tawhay pang ano ang area, pero karon magapon na po ni mga in between 5 to 6 o'clock, no, 7 o'clock amo na diyang perte ka grabe nga traffic nga area kadto dito sa may area sa ari na kita din sa may Western Visayas Medical Center. Daw mainaway pa sila nga duwa nga pareho man sila nga duwa nga kaagi sa dalan nga hindi dapat supposedly sila pwede kaagi. Duwa ka tricycle bla. Daw mainaway pa silang duwa. Kita niyo bilang na. Ada trisikat pagi do, ada gagi. Supposedly hindi sila pwede diri kaagi. Nagaling kiti ka pangabuhi man, di man pwede pang sitaon. Sila naman ang tani mo batyag na nga. Imo lang gid ang balon. Pagi mo lang gid istriktohon, o hindi man ta pwede makapa-istrikto sila kay wala nga buhi. Pero batyagay lang mga buhi sa mga Pilipino. Batyaganay, intindihanay. Kaya rin kita sa Plaza Mandurriaw, gasiga na ilang Christmas light, di ba? Ito sa Mandurriaw. Okay.
Kay sa Plaza Mandurriao ni traffic man na di kay ang isa ka dalan na diri in Butangan Manila sang kwan sang merkado, kaya ang merkado to ginakayo man subong, no? Ato sa biyak. Okay, so tapos tadi kita malusot. Okay, ara na kita sa palapos pagkadto sa Hibaw-an. Tiga na ito nga sa division ganitong kadatuan ta diri. Sinong shout out da? Diba? Ikaw na tadi dirita masulod, dirita idulong ang aton nga bugas. Okay. Na. Kita managtag sa bugas sa Domingo. Okay. Ito rin eh.
The number you have dialed is now unattended. Katultol kundi intani. The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. Ay sa batang drolungan tabugasaw. The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. The number you have Ano tani madulong siyang bugas ni kay mo sa kasabat man. Ngayong hapon. Imang ko tayo din balay nila ni Rachel sa piano. Thank you. Imperial ko na niyo. Diin gani inyo. Hello, Shell. Hello. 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 Oh, diin ka mo dapit man? Hello? Oo, diin ka mo man? Ari kami sa ay doon sa may gym subdivision. Sabihin ka na yun? Tinakasulod naman ko di sa may gem subdivision, diin dapit naman. Ilan. Magwala ko sa gate, lagit. Nakalapaw na ko ganito sa Imperial. Hello, dali lang. Ari kami, ito, nagwa ako din sa gate, oh. Malik. Sa ikaduha ng esquina, liko ka sa tuos. Halin sa entrance. Ikaduha nga eskina. Alin sa entrance, idol. Una ba sa may primero, dito sa ikaduha kami nga esquina ng lapit sa daan sa daycare. Dito sa basketbulan. Tiara ko sa basketbulan ginadan nag. Oo, diretso lang. Kita mo ko? Diin ka man. Ang salakyan, wala pa. Puti. Ari ko din sa... Sa highway lang, sa kadto ka lang abi sa highway, diri sa dalan nga highway gid abi para makita tan lang Sa ka. may basketball court, idol. Sa may basketball court sa game. Inang basketball court nga kuha na o, nga inang daw duta. Ano yung... Oo, nang kay tubig na tayo nga. Ano kung ang kahinulan. Nang malala subong.
Kini ka diretso na ko dagina ha. Ano yung masalakyan? Puti. Oo. Ate, kita talaga. Nagatras ko, mabalik ko da. Oo. Ari ko din sa ikaduhang eskina, ito. Dira na ko halin gina, galing kay gatawag ko way kay sabat. Ari na ano kung sa bangko. Ari kita taka di na. Hara ka na sa punta. Ari na. Nakarat ko t-shirt ha. Sige, okay. Oh. Sige, idol, thank you. Okay, hari na kita. Yung tabutan, dira lang. Okay. Ay nga pon. Kaya lang kita. Okay, mga kabyanan na. Off ko anay ha, kay madulong ko sang bugas. Okay. O pwede man, kailan lang ila.